Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Mga persons deprived of liberty nagpatigayon sa aksyon protesta sa Negros Occidental District Jail sa Bago City. Panawagan nila nga pagkakakas sa bago nga jail warden bangod sa mga bago sini nga mga patakaran. Samtang BJMP nagpaatag nga may mga bago nga patakaran bangod sa mga dalago nga insidente nga nagluntad sa BJMP facility. Yaring report. Nagasinggitan sa ibabaw sa isa sa mga building sa sulod sang compound sa Negros Occidental District Jail sa Barangay Tabunan sa Bago City ini mga persons deprived of liberty o kun PDL. Samtang may bitbit nga placards nga pahalinon ang bago nga jail warden nga si Jail Chief Inspector Attorney Crisrel Awe. Sa tunga sang highway, may mga jail guards nga nagatindog. May mga pulis nga nagalibot sa pasilidad. Ang pamilya nga luyag magbisita sa ilahimata, wala anay gin pasulod. Ara lang sa guwa nagahulat. Kay na, sa sulod sa pasilidad, nagkinagamo. Sa ginsuguran ang aksyon protesta. May tear gas nga ginaligar, ginaboy sa mga PDL. Arayo, tear gas kami nilaw. Kagipatiro kayo, sob, di lang malaki. Isenda yun sa mga akses sa kuha, isenda yun. Sunod sa isa sa mga iloy nga si Nene, base maglubok na ang mga sudan nga dala niya para sa iya anak nga isa ka PDL sa sulod. Sang una, ginabalan sila nga dapat hilaw lang ang pagkaon ng dalon kag sa sulod na lutuon, subong hindi naman kuno pwede. Tagaan ng patakaran. Mayo ka na sa manaplapa kami, mapugat ko kami sa isa ka bulan. Tagaan na namon ng bata namon sa kabilog nga isda na. Amo lang na. Ay, hindi niya pwede. Kaya ang ginapakaon nila, hindi man amo gamit. Pati kuno ang mga asawa sa PDL nga ginatugutan sad to mag-overnight sa sulod o pwedeng ilang mga mister ang wala naman ginatugutan. Wala magatubang ang warden sa media pero nag-abot ang spokesperson sa BJMP Negros Island Region nga si Jail Senior Inspector Attorney June Venray umadhay para magpaathag. Nagsugod lang man kuno ang pag-react sa mga PDL sa nangin mas istrikto na sa sulod. Ini ang resulta man sang duha ka mga insidente. Sa nagligad nga bulan, may nag-attempt nga tiruhon ng isa ka jail guard. Ang ikaduha, sang Domingo gid lamang, may na-recover nga pusil nga ginpilak sa sulod sang pasilidad gikan sa gwa. It was thrown from the outside. So, ang amon nga roving officer nakabati sa sang sound pad. May thud nga sound and upon inspection, kita niya may isa ka bagay wrapped in a packaging tape. Pagbukas niya, it is a caliber 45 firearm. Ikaduha, wala na gitugutan ang cash sa sulod sang pasilidad nga ginapatuman man sa iban nga mga pasilidad sa BJMP sa Pilipinas. Imbis nga cash, coupon ang ginagamit. Ang presensya kuno sang kwarta sa sulod nagaresulta lang sa gamo. So actually ginatanaw na mo na because ang money ever since is amo na siyang nagahatag sang influence, power sang isa ka PDL over the other PDL. So it's the purpose of the coupon system or cashless system is very noble. So natingala kami that they are against it. They are against such implementation. If kung gusto nila is humane, matawag, peaceful na environment sa jail. Paatag niya, hindi bawal ang hilaw nga pagkaon, kag hindi man bawal ang paghulid sang mise sa ilang mga PDL nga mister. Mas estrikto lang subong matapos ang duha ka mga insidente. Kung wala gin pasulod ang pagkaon kag ang mga bisita subong adlaw, idabangod sang mainit pa nga sitwasyon sa sulod sang NODJ. Ang tear gas kag rubber bullets ang ginagamit lamang kung delikado ng sitwasyon, paatag niya. As of press time, padayon ang istoryahanay sa tunga sa mga PDL kag BJMP management para mapakalma sila kag mapathagan sa mga panibag-o nga mga patakaran sa sulod.